kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May masobra sa 700 ka mga traditional nga mga jeepney ang sarang matagaan sa permit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa bulan sang Enero. May report si Nico Delfin. May masobra sa 3,000 ka mga drivers kag operators ang sarang mawadan sang palangabuhian sa tion nga ipatuma na ang PUV Modernization Program sa Bacolod City. Pero masobra lang sa 700 ka mga traditional jeep ang sarang nga matagaan sang interim service permit sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Enero. Ang mga jeep ang italana sang syudad sa mga rota nga kulang ang nagabiyahe nga modernized jeep. So by the end of December, mga sobra 500 na base mga modernized dre. So ang 500 ina, kung i-convert mo into number of traditional units, isa ka modernized, duha ka modernized, tatlo na ka-traditional mo. Equivalent. So, lantawan na to, once i-launch na, makita na to na kung sufficient na kung kulang. Kaya pong subong, we are just talking of numbers. Nakasugtan sa pagsinapol na day Mayor Albi Benitez kag pamunuan sang LTFRB kag LTO nga mapalawig ang moratorium sa dakpanay sa traditional jeepney nga expired na ang prangkisa tubtob Marso 2023. Pero suno sa alkalde, dapat na marehistro bilang private vehicle ang daan ng mga jeep para maisyuhan sila sang interim service permit sang LTFRB. Sa Marso man ginalauman sang LTFRB nga makabiyahe na ang 1,099 modern jeepney sa syudad. May 133 pa lang karon ang nagabiyahe nga modernized jeep sa Bacolod. Ginsiling ni Attorney Gaudioso Hidospan, Assistant Regional Director sang LTO, nga samtang ginihikot pa sang syudad kag LTFRB ang mga parameters sa ginadihon nga transfer plan, iga-hold in abeyance sang LTO Enforcement Unit ang apprehension bahin sa franchises sa mga nagabiyahe nga traditional jeep. Ang amon commit no, alin subong, no, actually nag-start na kami. Strictly operating against unregistered nga PUJs. We hold in abeyance in the meantime ang operation against franchise-related violations. Handa naman nga mag-cooperate sa nabalay nga solusyon sa syudad kag LTFRB ang grupo sang modernized jeepney operators kag drivers agod mapasiguro nga hindi maapektuhan ang mga pasahero. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.